Kapuso mga hog racers naman, ginaengganyo anay nga magpangita sang alternatibo nga palangabuhian samtang padayon ang malain epekto sang pagkalamatay sang mga baboy sa probinsya sang Negros Occidental. Si Eileen Pedreso nakatutok live gikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Lynn? Adrian, naglabot na sa 9.48% hog population sa Negros Occidental ang nagkalamatay bangod sa pamalatian. Gani agun mabuligan ng mga apektadong hog racers, pila ka mga tikang ang pag-aobrahon sa provincial government. Nagdangat na sa masobra 150 million pesos ang kapirdihan sa hog industry sa Negros Occidental. Umpisa nga may mga nalista nga nagkalamatay nga baboy bangod sa pamalatian. Sa pinakauli nga report sa Provincial Veterinary Office, naglabot na sa masobra 13,000 ka mga baboy sa Negros Occidental ang nagkalamatay. Pero suno kay Attorney Rayfando Diaz II, Provincial Administrator, talalupang doon ang pagnubo sa numero sa mga nagkalamatay kada adlaw. Sa karon, yara na ini sa masobra 1 kagatos. Nagligan niya si Mana naka-record pa sang masobra 400 kada adlaw. Ang test naton kag may problema na segregate na kag na-isolate. Okay? So kita ta subong ang aton nga mortality from 400 a day na naog ta sa 140, 150. Samtang nagapadayon pa ang evaluation para sa financial assistance nga inughatag sa apektadong hog racers. Ginaingganyo anay ang mga ini nga magsulod sa iban nga negosyo. While there is still the presence of ASF or kung ano man da nga hog cholera that is affecting the effectivity sang ilang pagpadlako sang baboy and it results only to mortality, hindi ta magbaboy anay. Adrian, hugot sa gihapon nga ginapatuman ng border checkpoint sa Negros Occidental. Iniagod nga maproteksyonan ang pila ka mga LGUs nga kutob sa karon wala pa sang kaso sang ASF. Adrian? Kapuso live gikan sa Provincial Capital. Maraming salamat Eileen Pedreso.